dapat malawig ang pasensya sa tion nga nagabiyahe sa dalanon apang balis kadang natabo sa isa ka road rage nga nagluntad sa distrito Sangharo. Ipatawag ang driver nga si Boy Lagradante, ginabanta 40 anyos, nga involved sa nagluntad nga road rage nga viral sa karon online nga natabo sang Setyembre 9 sa palibot Sangharo Plaza. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. June Gumakil, Safety Officer sang Metro Iloilo Service Cooperative kon MITS Coop, iyagin pahayag nga pag-aimbestigahan ang natabo, ilabi na nga wala ini ginatolerar. Dugang pa, base sa inisyal nga panaysayon sang Passenger Assistant Officer kon PAW, nga upod sang driver, antes pa man ang insidente sa Haro Plaza, naginitay na ang driver nga si Lagradante kag ang driver sang traditional jeepney. Samtang, ginapahayag wala naghatag sang lugar kag nagapanigalot ang driver sang traditional nga jeep, rason sang ila pag-initay. Nahibaluan nga makitan sa nagalaptang video online nga nagabitbit sang tubo si Lagradante kag kutsilyo naman ang uyat sang driver sang traditional nga jeep. Yari ang kabahin sang pahayag ni Gumakil. Ipatawag naman ng driver kampaw kung ano gyud ang senaryo nga nahalinan nila. Atungod nga nagdabutan na isla sa may Haro Plaza, nagdabutan isla sang tubo. Di sunod sa kan, may nakita isla nga isa ka traditional may sundang kuno. Diwat naman nga nagpahanungdom ang pamunuan sang MITS Coop nga dapat i-observe ang proper courtesy kag maximum tolerance sa dalanon. Report nga gikan sa syudad sang Iloilo, ini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo kag para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.